Sa number 3, matapos ang technical conference, isa sa mga ginalantaw nga solusyon sa nagabukid nga basura sa daan nga dump site sa Mandalagan sa Bacolod amo ang pag-dispose ni sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Yaring report ni Richard Caballero. Sa dalan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City, makita ang nagabukid nga basura. Kay nasang aga, makita pa ang padayon nga pagkalkal sa basura kag pagkarga sini sa isa ka truck. Matapos ang technical conference kaging pangunahan sa Bacolod LGU, kaupod ang Environmental Management Bureau Negros Island Region Miyerkules nga adlaw. Isa sa mga ginalantaw nga solusyon amo ang pag-dispose ng sini nga mga basura sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Ginpangabay man sa syudad ang mga pribado nga kompanya nga nagadumalas ang among nga property nga untaton anay ang ilang mga aktibidad samtang wala pa sang proper disposal plan ang EMB-NIR. As soon as possible, masolusyonan kay it's becoming a hazard. Not to mention nga ti eyesore. No? So amo tong ging patigayon nga conference para ang stakeholders concerned mag-agree in particular matters in relation sa pag-clear dira. Makita man ang nagapadayon nga konstruksyon sang isa ka simbahan kag pila pa ka mga buildings. Ginakwestiyon sang syudad kung nga may ara sang Environmental Compliance Certificate o kon ECC ang daan nga dam site apisar sa stoppage order nga gin-issue sang City Legal Office sang tinalikdan nga tuig. Ginklaro sang EMB-NIR nga ang ECC nga gin-issue ang para lamang sa pagpatukod sa mga estruktura kag indi para sa pagkalkal kapag hakot sa mga basura. Ang ECC amo na ang ginisyo namon sa nagatindog nga building. So ang pinaka crucial documents nga ginapangayo namon sa proponent na dapat may ara siya nga zoning certification or locational clearance nga halin sa LGU. So kung hindi ni siya sang LGU pag-isyuan sang locational clearance or zoning certification, hindi kami man mag-issue sang ECC. Bali, for clarification, RD, ang ECC wala labot sa basura? Ang ECC wala labot sa basura. Kag ang sing-sing ang inisyo namon wala labot sa basura. Sandig sa record sa syudad, ginabulubanta nga yara sa 80,000 cubic meters ang kadamuon sang basura nga ara pa sa daan nga dam site. Plano ini nga iula sa cell number 5 sang sanitary landfill kung makasugtan sang syudad, EMB-NIR kag sa mga private companies nga nagadumala sang property sa dam site. Sa Martes, magapatawag ang EMB sang isa pagid ka technical conference, kaupod na ang tatlo ka mga developers agod makasugtan ang proseso sa paghakot sang basura. EMB and the 3 private entities will come up with an agreement kung diin ihaboy, and this time they will have to agree on the methodology. No, there has to be an engineering nga methodology to ensure nga safe ang pag-transport. No, kay ang pinaka-una nga obrahon dira sang EMB is the testing. No, kay we have to identify the characters ng waste nga ara dira. Kay it's possible nga may mga hazardous. So hindi pwede nga gulpi mo lang siya hakoton, gulpi mo lang hakuton, may risk sa mga nagahakot. Isa man sa nakasugtan sa technical conference amo ang pagpatuman sang laboratory testing sa dam site agud matumod ang posible nga halit sini sa ikaayong lawas sa mga residente samtang ini ang ginahakot. Richard Caballero para sa Digicast Negros.